Ang hindi magpahamtang o kon ang hindi ang masinupakon sa buluhaton sa Ginoo kon sa kabubuton sa Ginoo nagadulong sa aton sa pagkaribildi, pagkareligious, pagkamasinupakon sa iya kag ang resulta madamo pa ang aton madala. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kon pagtuon sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masunson nga host sa siningaton programa ang pagtuon subong. Kag sa siningation ari ang akong duwa ka mga bisita, mga season kag masaligan, mga kauturan labi na gid sa pagsaysay sa aton mga leksyon. Ang akon una ipakilala sa inyo, permi na ninyo makita sa siningaton programa si Pastor Manny Lloyd Sersosa. Isa siya sa aton mga professors diri sa School of Theology sa Central Philippine Adventist College. Sir Manny, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Salamat sa pag-introduce akon. Mayong mayong adlaw man sa mga nagapamati. Salamat sa inyong pag-subaybay sa amon. Every week kami nagapresenta sa amon nga lesson. Salamat gid. Kag mayong adlaw sa inyong matanan. Yes, thank you Sir Manny sa pag-accept sining invitasyon. Ang ikadwa na kon nga pakilala sa inyo, siya ang aton nga professor sa Old Testament Studies kag mga related subjects. Siya mga kauturan Batikan nga manunudlo diri sa Central Philippine Adventist College. Wala sang iban si Pastor Victor C. Montaño. Pastor, mayong adlaw kag welcome. Mayong adlaw man, Pastor, kag madamo nga salamat sa pag-invite naman sa amon diri liwat sa sining nga programa. Kag akon man ginatamyaw ang aton nga mga viewers nga padayon nga nagasubaybay sa aton nga programa. Kag madamo nga salamat sa inyong pag-subaybay kag ang inyong mapadayonon nga pagpangamuyo sa sining nga programa nagahatag sa amon sang dugang nga kusog nga mapadayon ini. Amen. Thank you. Gentlemen, thank you very much sa pag-accept sining challenge to be with me sa pagpatpat, pagsaysay, saliksik sa aton nga leksyon. Ari na kita sa leksyon 2 sa aton third quarter. Ang aton nga theme sa sining quarter, Rest in Christ. Kagari kita subong sa lesson 2, Restless and Rebellious. Sa Hiligaynon, sa Ilonggo pa, hindi mapahamtang kag masinupakon. Okay. Amo na ang resulta eh. Kung hindi ka mapahamtang, there is a tendency for you to be rebellious. Right? Okay. Aton ini isay-isay mga kauturan, ini nga mga ideya sa aton nga pagpadayon. Apang sa hindi pa, akon gina-shout out ang aton mga kauturan dira sa may Antique, sa Sibasti, sa Kulasi, sa Pandan, sa San Jose. Akon man ginagamyaw ang aton mga kauturan dira sa Kalibo, Aklan, diri sa Negros Occidental, Philippines. Kag akon man pasalamatan ini ang aton nga mga people behind the camera, si Sir Elberito Paya, Sir Engineer Frederick Linatan, si Sir Rodel, si Sir Dan Manong, Sir Welsa Amar, kagiban pa nga mga kauturan naton nga nagakapot sining aton kamera. Kag salamat ari kita diri sa studio sa School of Theology with these people in front of me, kabay pa nga ang Ginoo magapakamayo, and hope that this will be the beginning of our recording diri sa matahom nga studio sa School of Theology
diri sa CPAC. Akon man ginapasalamatan ang aton nga mga church ministry sponsors, ang Mr. and Mrs. Arnel Almonte, Doc Ray Piña Florida, ang mga mag-ulutod nga mga trinyo, Jonathan Marlene Caganili, Mr. and Mrs. Alvin Estrada dira sa may Tacloban, mag-asawa Jet and Susan Caro, Mark and Meryl Mendoza, ang mga pihidero nga mga magulutod, Jenna, Sheila, and Alex, kag ang mga Susana nga mga mag-asawa, Juhan and Myla, Pastor and Dr. Refendor, and then Dr. and Mrs. G.C. Aragon Jr. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa inyo. Mga kauturan, hindi kita malipat. Ara kita sa Radyo Bandera every Friday evening, bago ng atong time slot, alas 8:30, tubtob, alas 9:10. Ara man kita sa radyo natin, Hinubaan, kag radyo natin, Kulasi, Antique. Mabatian man kita sa Homeline Radio sa may Salcido, Samar. Kabay pa nga Diyos. And then, of course, permanente kita sa Hope Radio, Southern Mindanao, dira sa General Santos City. Kabay pa nga Diyos, magapakamayo. Mga kauturan, ara man kita sa YouTube. Inyong abrihan ang inyong YouTube, kag pangitaon, i-type dira sa search, ang CPAC Sabbath School Lesson. Inyo nanda makuha mga kauturan every Sunday morning, ara na kita throughout the week until Saturday. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton sa siningation. Sa hindi pa magbasa si Sir Manny sa aton sadsaran nga teksto, ako aton naniduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa sinigil nga tiyon, nagapasalamat kami Ginoo sa imo kaayo. Kabay pang ang balaan nga espiritu magapod sa amon sa pagtuon sa sining eleksyon sa sining nga siman. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Akon pangabayon si Sir Manny, mga kauturan, wala namon ang Ilonggo nga Biblia. Sir Manny will read our text in English. Okay, ang teksto natin makita sa 1 Corinthians chapter 10 verse 11. Now all these things happened to them as examples, that they were written for our admonition, upon whom the ends of the ages have come. Thank you, Sir Manny. Katahong mga kauturan, isa ka ehemplo ang hambal sa atong na teksto, ang may natabo sa ila, mangin ehemplo naton karon. That's the thought, that's the essence of our memory verse, memory text sa sining nga semana. Sir Manny, Doc Montaño, we are now in lesson 2. Restless and rebellious. Okay. As what I have said, this quarter, we will be studying about rest. And most likely, it's about the Sabbath. And it's the meaning, the deeper meaning of the Sabbath. Because Sabbath is not just simply a physical rest, but it is also a mental rest, socially, rest of social barriers. Nga sa adlaw nga Sabado, wala na sang doktor, wala na sang engineer. We are all equal. But in other days, there is a distinction. But Sabbath is a rest for this social distinction. Rest of physical, rest of mental, and other kinds of rest. See, ang kwan gani, ang author sang Divine Rest and Human Restlessness, si Samuel Bakyuke. Yeah, he identified 7 kind of rest about the sun. Yes. Ang atong nga leksyon, Germany, nag-mention about nga ang mga ido, ang mga animals, nakaibalo sila nga may earthquake, nga may tabo. Yeah, restless sila. Yeah. And then, mabalaan mo lang nga dugay-dugay may earthquake na. And they have proved several instances regarding that one.
Anong imo matugdas ni Sir Manny? Ang nakita ko sini pastor nga inang mga kasapatan lang nga hindi makpamtang pangod nga may umalabot nga disaster. Yes, yes. Ini ginhatag gini sang Ginoo sa ila to protect them. Nga protektaran sila nga para mabalaan nila kung anong himuon before mag-abot ang kalamidad. Kag nakita ko ni pastor nga ining feeling ginhatag man sa aton to protect us. Yes. Ang protection ang problema lang kung ano ang aton himuon pagkatapos sina. Kay kung kisa kaya nga tundri nga lesson nagsiling nga instead nga magkadto sila dalagan sila sa Ginoo, nagrebelyo sila mo. So ang restless kuha na the warning na nga ginhatag sa Ginoo nga pangputay kung waita sina makibot mo ari nagali away gikuyo sang warning. So kuha na siya do blessing in disguise ni siya nga klain man nga feeling nang hindi ka mapamtang pastor mo. Di ba? Pero it's God's way of telling you nga this is a time magpalapit ka mo sa akon. Something will happen and this is the time for you to come to me. Yes, pastor. Matuod nga ini daw makita na tong instinct nga ginhatag sang Ginoo sa ila. Para sa ila man nga protection. Sa tawhano naman nga kahimtang may ara man kita sini, no? Apang another thing nga mahibalaan nato ining restlessness is about our more on sa sinful human behavior naton. Sa digin may ara kita sini, hindi kita mapahantang bangod kay ang aton nga relasyon sa Ginoo na pahamulag sa iya. So amo na may ara. And that's correct. Yeah. Ang atong leksyon nagahambal pagid. If we will dig deeper as we go on. Ang atong leksyon nagahambal about the grace of God. Ang kaluoy sang Ginoo. Ari ni sa atong leksyon. But God is also a God of justice. He is a God of mercy. He forgives, but he also will extract justice sa mga tao. Okay. Pero ang kanami lang sa Ginoo, kay before siya mag-impose sang justice, may warning. True. May ara nga pasiugda, may ara nga ginauna siya. Gentlemen, mga anak, okay, amuning may tabo nga. Remember, nga kung anong may tabo, may ara gid nga pag. Amo nang akon nga nay pero migihambal gid kay si boy akon nga lan boy kamay pa ko. Dumdumon mo gid ha nga ang gantangan kalison puno na. And that's the point. Kung masobrahan lanot gid. Yes, ari kita sa Sunday nga leksyon. Ini-experience siya sa mga Israelino. Okay. Halin sila sa Ehipto. They were taken by God from Egypt. Kagani sa atin, ban nga leksyon. Nga daw ginkuha sila like, ginbutang sila like an eagle's wing. Nga hindi sila makalakat, ginpalupad sila. Impossible. But yet, wala sila gyapon masatisfied. Pag-abot dito, tagaan sila mana. But yet, they asked for some more. Yes, Sir Manny. Ay, ang nakita ko di, Pastorya, waay gid sila dapat tani nga feeling sang restlessness. Kaya ginhimo sang Ginoo ang tanan para nga ma-secure sila mo. Yeah. Do ka kung lang tawon mo bala ilang nga life. Waay gid rason nga magsala-sala sila or ma-worry sila kay ti ang Ginoo number one, ginkuha sila bilang slaves. Gin-rescue sila sa Ginoo with a mighty hand sila pa sa Bible. Tapos gintagaan sila promisa nga dalon ta kamo sa lugar may duugig kamo yung hatuan. Nga inyo gid. Yung mga inyo. Kung nga inyo gid. Tapos way labot sila gin-isip pa gito sila before sila nagkadto sa kan. Gin-isip pa gid sila buot sing ganon. Kung magsila nga isip, ginkuha sa Ginoo nga actually kilala ta kamo. Ari amo ninyo nga tribe, amo ni inyo nga lugar nga katuan, amo ni inheritance nyo. Sigurado gid pastor, wala gid sang rason. Wala gid sang rason nga ang Ginoo makuan sila bala nga uy kay problema tas dito dito matugan siniya. Gani. Kag way labot sila pastor, gin-display sang Ginoo ang iyang nagahom lantawa bala sa tunga sang kagkatugnaw sang gabi ara ang kalayo. Sa aga ara ang panganod. Kung uhaw, ara ang tubig. Tapos siling para sa Korinto, ang tubig nagasunod sa ilab, siya hindi sila makadto. Ang bato, nga ara ang tubig nagasunod sila kung hindi sila makadto. Tapos ang pagkaon ara, wala gid rason nga mag-restless pro. Yes. Do ka kwan bala, do ka dako nga question nga gid bala nga Nga daw hindi gid sila masatisfied. Yes. Pero pastor nakita ko bala, kita mismo gamo man na. Yeah.
Kung nataon naton ang hatag ang blessing ng ginatang sa Ginoo sa aton, aral na tanan mo. Pero kita ya mismo ya ang hindi mapakamtang. Ambot kung ano ang problema, pastor. Oo, gani una. May test na ang estudyante. Mangita pag isa na mo pa yun. No? Whereas ang una, wala test. Maka-graduate man. Nga sige isang full-time. And karon may test na. Dawaluson maka-graduate. Yes, pastor. Anong imo matama kasi Ako amo gid na nga aton nga nature mo. Oo. Nga sinful behavior nahulog kita sa pakasala. Kag amo natabo sa Israelinhon kung tani kung kita lang bala una nga wala lagin huno-huna ang mga gidpanghimo sang Ginoo bala ang mga dalagko nga mirakulo. Kaya ang ilang nga complaint sa una, paano kami mahilway sa sining slavery, di ba? Amo nang complain nila, ti karon gihilway na sila. Kaya ginkuha na Gikuha na sila. Reklamo gyapon. Reklamo gyapon. Ara naman, paano kami makakaon? Ano gid ba lang problema niyo? Pagkaon o kahilwayan? Wala na. Dito sila nagkadto sa nag-major sa minor bala nga pagkaon Yes, and that's correct. Una-una kami dito sa spaghetti dito sa Egypt. Una-una kami sa chicken joy. Wala no. Diri sa kuan, mana lang ano lang kamuti lang diri. Ano lang. Ay, kung ikaw Ginoo ako no ano gini mga tao nila. Amo gid ni ang aton nga kahimtang, amo gid ni siya. Hulog kita mo. Kana may pastor sa imo nga punto kay na inang we major the minor. Oh, nga ang mga simple nga mga butang ginapahadako ba. Oh, you see sa akon nga notes dire, mayari ko dire nga slavery versus freedom. Slavery versus wilderness. Yeah. Ginkuha sila sa slavery sa Egypt. Oh, they are working without being paid. Though they were provided food. Karon kay ara sila sa wilderness, they are given freedom. Oh, kag pungko naman sila kay kada aga may mana. Whereas sa Egypt, hindi sila kakaong, hindi sila magtrabaho, kay ginabahanot pa, ginapinahan pa. Yeah. So, i-compare nimo sa duwa. Oh, kaya between the deep blue sea and the devil siguro nga idea ini nga sitwasyon, but yet mas maayo yung wilderness because may ara sila yung sense of ownership, and then they were promised nga one day they will have their own property, they will have their land, whereas in Egypt they are slaves forever. They are slaves even ba wala pa matao ila bata, slave na. Yet they were given the chance. Grabe pa gid. Reklamo pa gid. Yes, and that's it. So, ang punto diri mga kauturan is that in slavery there is hard work. Kag wala ka freedom. Okay. Tiyan mo man sa aton subong, if we will apply that one, ginkuha kita halin sa kalupinan sang sala. Ari na kita sa kamaturan. But yet, we are not yet in Canaan. We are not yet in the promised land. Ari pa kita panglakatan. Kag may hard work, may hardship pa din. Because si Satanas gabalabag sa aton nga dalan, ti damo problema, may COVID pa, may ano pang mga problema, kamatayan, so tanon. But yet, hope nga hindi kita kaya aton sadsaran nga teksto nagasiling nga ini bilang ehemplo sa aton. Nga hindi kita magpareho sa ila nga gintagaan na mareklamo pa. Tapos mo lang tawong pastor, do kalabaw lang sing ilang nga reklamo. And that's correct. Ang ilang nga reklamo actually pagkaunang nga way kami sing sida wala. Pero ang atong leksyon naghambal ya nga hindi gali lang ang karne ang ilang nga ginakuan kundi gina-question gid nila ya ang pagdumalaan sa Ginoo. Yes, leadership sa Ginoo. Masinis sila nga tinapay lang wa isang isda ginaho amo na bala. Pero gina-question gid nila hindi pagkaon. Yeah. Ang Ginoo gali. So amo na gali ang madalom nga problema nila pastor. Pastor Beck, Sir Manny, dugay ko diri nga din of students sa CPAC. Akon gina di parahan nga ang mga problema, students coming with problems, ang una nila nga ihambal nga mga problema are not the real ones. Hindi na. Dahil nga way kakapasaraw, kay amuni. But the real problem is that sige lang gali text sa nobyo. Pero
ginapaano lang sa iban. Nga rason ay si nanay, abi si mama, wala nagpadala sa akong allowance. Ti amo na, those are just mine. Contributory, but the real thing is ang real gin nga problem. Dahil nga nagbusong kahaw. Oo, na. Ti si mama, abi pastor way nagapalangga. But the real thing is the other side. Amo na nga, that's why akon ginahambal po mi sa akon nga pastoral pastoral counseling. Nga always remember as pastors, nga ang problema nga ginahatag sa mga kauturan, ang unang problema is not the real problem. Imo ginaya it-reason, you have to process until makuha mo ang reason. Nga why ka na nagsimbahaw, ang una nang isabat mga hindi. But the real one, gali, kay nag-upon na gali sa nobyo yan, kag nag-ano na. Okay. Yeah, ari kita. Contagious Monday. grabe. Yes, Pastor Vic. Unahon tayo ikaw. Nga ang contagious, ang rebellious spirit. Sini. Kay after nga may ara sang complaint nga natabo sa mga katawhan, ining nga problema nagpadayon daw kaangay bala sang waves nga nagsunod-sunod nga naglaton bala nga na may ara naman sang complaint naman according to the story sa numbers. Yara naman may ara naman sang complaint si Miriam mag-aaron sa kay Moses leadership. So pareho man sang ginhimo sa mga tawhan leadership sang Ginoo sa leadership ni Moses. Ari naman pagkatapos sunod naman ang mga spies naman nag-ara naman sang reklamo. So very contagious gining aton nga sinful human behavior. Makalaton gid. Makalalaton. May isa lang nga magproblema. Magutik-gutik. Magkuang gid na siya. Manganak bala, manganak. So, Yes, sir, man. Daw paano pastor daw panguya bala. Manguya ka isa makita mo tawa panguya duit dai ka mo yapan. Daw amo na nakita ko pastor nga aton pero dito labaw man gyapon pastor. Kaya ang ila diri ang ginkuan ang asawa ni Moses, ang asawa mo yan doon, hindi niya taga-atonaw. Ito kalabang mangyapang, pastor. Kaya taon mo, dugan na niya updanay si Moses kay Zipporah. Kasi sa pila nila ka mga tuig ng updanay, nakita naman nila kung ano ang batasan ni Zipporah. Pero kung ang taon mo galing, hindi na amo sa siling mo, hindi na siya amo ang problema. Ang problema galing nga, nagpagpili to si Moses ang pilato ka mga 70 nga leaders. Sinya dili lang gid kami mantong leaders. Si Miriam kag ni Juan kami mantong leaders. Nagpili ka pa gid. Ano butsing ganon, hindi ka kontento sa akong leadership. Di ba? Pero ay labos na pastor, kung randa mo pa dalong pagid, ang ila gali gusto, nga hindi lang nga atong leader naging pili ni Moses, gusto nila ang posisyon ni Moses. Siling nila dili lang gid Ginoo naghambal sa imo, butsing ganon, ikaw lang gali ang mga istorya sa Ginoo, kami nga gali hindi pwede. So ang gift of prophecy bala pastor, gusto na nila nga ang kunon nga si Moses na gid sa atong nga time, ang word di sinang nakita sa Ginoo kay ang gift of prophecy, ang Ginoo nga kabalo mo. Siya yan nagapili mo, hindi kaya makapili si mo galingon false prophet ako na magwa sa imo. Daw mo lang nakita ko nga. That's correct. Kaya isa pagid bala kay manghod na si Moses mo. Silang magulang no? Silang magulang. Si Miriam, si Aaron, kag si Moses. Ti daw manghod lang ka na mo. And then ang ilang hambal sa Exodus 12, 1-3, nga hindi bala nga ang Ginoo naghambal man sa amon. Ti nga ikaw lang gid daw. Nga imo lang gisulusulo mo lang. So amo na ang ilang intention, but in reality they are rebellious against God. Amo ginaya. Nahuya lang silang magambal sa Ginoo, but in reality ang ilang espiritu is rebellion against God, pastor. So amo na tabo tungod sa ilang sinang espiritu, ang epekto sina sa ila labi na kay Miriam dako gid. Na nakadawat gid siya sang paghukom halin sa Ginoo nga sa di nakadawat siya sang balatian nga leprosy. Grabe na sa leprosy mo. Sa aton ba daw AIDS ko daw ano na siya hindi sa una hindi na yan kuan na yan daw hindi na maayong kag bangod sini na halt gito na stop gitong ilang kuan mo na ang il pag travel kay nga man kinanglan si
si Miriam. Si Miriam, pagwaon gid na ti alam biyaan nila na. Hindi biyara gid sa outside sa camp. Yeah, and that's the result. Okay? Basta rebellious gani. Hindi lang ikaw isa mga kautunan. Magrebelde gani kita sa Ginoo. O kung magrebelde kita sa Panguluan sa aton tagsa ka mga local nga churches, mahinder gid ang bulot. Mas Leadership. ti si Miriam nagtungod sa iya pagkaaro, imbes nga mapadayon sila panglakatan nahunong ang ila panglakatan. Ari na kita sa Tuesday way nakita gid panahon. Restless leads to rebellion. This is about the 12 spies sermon. Amo ginagani siling ko pastor, ang restlessness hindi ka mapamtang ginbutang na sa Ginoo sa imo para nga maghatag sa imong warning. Duha ang mahimo mo, either nga magrebelde ka or magkadto ka sa Ginoo. So sa case to ni Miriam, pagka sakit ni Miriam, ano ginhimo ni Aaron kag ni Moses? Nagpangamuyo Intercede sila sila. Ginoo. Iway sila nagrebelde sa Ginoo nga grabing Ginoo ba ginali. Nagpangamuyo sila Ginoo, buligi kami. Ayuha. Pero sa case naman niya sang mga spies, lain ang ilaya result pastor. Imbis nga magpalapit sila sa Ginoo nga, Ginoo grabe mahigante gito amon kontrato. Kami do mga tibakla lang. Buligi kami be. Ang ilaya ginhimo yan nagreklamo sila ya nga ano man ya klase. Ginhimo ya kami niya paon. Daw ginaulampangan kami i-contrast lagko ng mga higanti to. Yes, and that's it. Kagti ang ila report ya nga hindi gid pwede. Hindi gid pwede. Wala sila kabalo nga ang ginawa mong galid sa ila. Correct. And then God told them nga ila gid ya i-conquer. Ginpatanaw lang to sa ila kung anong mga position, not on the idea nga ma-discourage sila. Yes, Pastor. So, ang natabo, gikonsulta ini sa Ginoo. Tingin balance sila sa Ginoo. Okay, balik ka mo. Yeah. Isang ginambalan sila kay Ginoo, balik ka mo. Hindi naman sila balik. Gusto sulong man sila. Okay, sulong ka mo, nagkalamatan. Ay, hindi mo Ginoo. Amo ginang tao ba kung ikaw bala Ginoo, ano ni hindi ko ka-insindi. Amo gining kahimtang naton. Makasasala kita mo kung siguro mga tanaw sa aton siguro galungo uro ang Ginoo sa aton nga ginabuhi mo ara man na ini nga mga balatian ari man na diri sa aton mo. Ay na. Mga utod ko naton gid insindihon kag aton hangpon nga ang hindi mapahamtang ang mga Israelinos sa una nga panahon. It is because ang ilang pagkarebelde sa Ginoo, ang ilang pagpakasala. Okay? Sa sunod naton nga tunan nga nagpalangasawa sila sa mga hindi na ti amo na ang nagahatag sang ila restlessness. Ti tungod sina amo man na sa aton mga kulturan may mga sekreto gani kitang mga butang ginahimo. We are not restless. Okay? May ara gani sekreto sa imong cellphone, okay? Madakpan sang miga mo, hindi ka na makatulog, hindi ka na and it will lead to some more. True. An intercessor. Why nagkikita pa nung Pastor Vic, ikaw ako nung nahon. Amo ni ang gospel sang kuan, amo gyud ang gospel sang istorya. Yeah. Nga kung may ara sang restlessness sa aton nga kinabuhi. May ara gid naga-intercede sa aton. I believe nga ang atong Ginoong Hesus amo ang naga-intercede sining aton nga problema. So magadangop lamang kita sa iya. Ang hambal ni Sir Manny, which I agree nga duha ang pagkakatuan naton either pasugdan allow lang naton ining kahimtang or magkadto kita dito sa Ginoo. Siya ang magabulig sa he always intercedes, and right now he is in heaven, he intercedes on our behalf. Mo ginang kanami sin. May isa diri ka pamangkot, Sir Manny and Pastor Vic, na daw na puno ng Ginoo. Daw kinkalis niya na ang gantangan. Kaya nangambal siya, Moses, ano naman, ako na strike out ini ng mga tao. Kag ikaw himuon ko nga tatay isang nasyon nga akong pagabuhaton. Nag-aabot bala ina sa Ginoo sa tungod sa iya nga kadako, pero nag-abot pagid sa Ginoo ina nga sitwasyon nga ang Ginoo daw nag-surrender. Yes, Sir Manny, can you explain? Kanami ni siya kay sa aton nga opening nga text naghambal dira nga initanan nga gin-experience nila daw ihimplo naton. Kag makita naton diri sa story ni Moses nga mismo ang Ginoo naghambal sa iya nga ti duay na gid man ni tsansa. Gani. Ubuso na lang ni kag halin sa imo nga linya. Mahimo kita si bago. Kung ako si Moses pastor ko sige ah. Okay. Kaya kabalo ko yung akong linya mayo gani yang kuan. Pero lain si Moses pastor kay nakita ko ang picture ni Moses gina-represent niya si Kristo. Yes. Nga sila niya
Ginoo patawara sila nga sala. Kabalo ko matigay lating koy. Pero patawara sila. Pero kung hindi mo gid sila mapatawad, bangon sila nga sala, ako na lang Ako na lang kuha. kuha. Kag nakita ko na sa kay Kristo o kay Jesus Amen. la pastor nga. Yes, yes. Siya to sa cross. Yeah. Your Father, forgive them for they do not know what they are they do. doing. Ako na lang kuha amay para sa ila kay hindi na maintindihan ang ilang hinihimo. Amo man na siguro ang kuan sa ulo ni Moses pastor nga. And that's correct. Oo. Nami nga picture. Yeah, kahit siya ang type sang Ni Kristo mo. mo. Oo. The reason nga ginkuha siya sang Ginoo kay nakita sang Ginoo nga ang espiritu ni Moses is just like the spirit of his son Jesus Christ. Kaga muna ang pastor no ti sa akon niya kay leadership ang akon nga doctorate. Isa sang nakuha ko sa leadership. Ang isa sang meaning sang leadership is people. Nga kinahanglan imo tatapon ang imo mga tao kay wala kadra kun wala ni sila. Di ko mabalagyo ni sila madagdag kada sa imo leadership. Amo ni ang nakita ko kay Moses. Nga isa sang the best qualities of Moses leadership is pro people. Ang pakanan sang katawhan amo ginang ginauna niya. Pwede nga hindi gani siya pero kalabanan sang leadership subong niya. Ako niya inyo na. Bala mo na. Ako ni labi na sa aton mga political leaders subong. Yes, Pastor Vic. So, I really admire. No? Admire ko kay Moses. Imagine, willing siya nga kuhaon sang Ginoo ang iya nga pangalan sa Book of Life. Tanaw ba lang implications sina? Hindi lang ang iya nga existence, kundi ang iya man nga ang presensya, ang iya nga relasyon sa Ginoo throughout eternity. Pwede niya isakripisyo. So, willing siya nga isacrifice ini nga butang for the sake sa mga katawhan nga rebellious bala. So amo ni ang sakripisyo man nga hatag ni Moses tungod sa ila. Yes, sermon is Pastor Vic ang panahon na tapos na gid. Yeah. Ang aton nga Thursday nga election nag-mention siya about faith and presumption. Nag-presume sila nga ang Ginoo nagpasaylo sa ila. Yes. But ina nga klase sang espiritu nga we presume kung kaisa may katalagman. Yeah. May ara nga delikado. Yes, sir, Manny. Last word niya, Babi. Yeah, And then it's other point. important gid nga kung may ara kita sang feeling nga doon hindi kita mapahamtang. Isa lang gid atong katuan. Hindi kita magkadto sa mga butang sa mga lugar nga sala. Hindi kita magkadto sa mga tao nga sala. Didto kita sa Ginoo. Kay duha lang gid ang aton nga mahimo mo either rebellion kita dito kita upod sa mga tao yang nagrebelde sa Ginoo or diri kita sa mga tao yang nag-intercede nga sa Ginoo buligi kami why kami sa may mahimo kung wala ka diri kita piliun gid naton kag I know giyahan kita sa Ginoo pastor whenever we are restless plano sa Ginoo nga there is always peace sa iyang katawan. Yeah. Amo nang kanta nga peace I give unto you. Yeah. Pulong mga ni Jesus Christ. Sakto na pa, Pastor. Ang Ginoo lang gid ang iya nga ang divine rest bala for human restlessness sa Bible libro. Amo lagi ang solusyon mo. Why na gid sang iban. Kag ang Sabbath every week gina-remind ta sini. Every week gina-remind kita sini nga here is the Sabbath. Amo gid ni ang solusyon para sa aton problema ang Ginoo lang gid. Mga kauturan, ari kita sa kalibutan nga ginapanagiyahan ni Satanas. Si Satanas nagahatag sa aton sang konsepto nga we look for more. Nga hindi kita masatisfy sang aton subong nga status. Even though ara na si Kristo, iyat nagapaabot pag kita sang dugang. Amo na natabo sa mga Israelino. Nga they were already taken out from captivity, ara sila sa wilderness, yet hindi sila satisfied. Because of that evil and rebellious spirit. Sa aton man subong mga kauturan, amo man na. And because of our ambition, because of we want some more, we become restless. Sir, Don, kag Pastor. And then, out of that restlessness, kapitalan ni Satanas, mahimo na kita nga hindi manami sa tubangan sa Ginoo and we become rebellious. And tendency, we will miss heaven. Mga kauturan kabay pang ang Ginoo magapakamayo sa aton. Wala guro namon masaysay ang tanan but kami ni Pastor Manny, Doc Victor, mga kauturan nagapati
nga nahatag namon ang igo-igo gid nga aton dapat balunon sa aton tagsa ka mga iglesia. Pastor Vic, magapangamuyo kita sa close. Amay namon nga yara sa kaitasan sa mga langit, ikaw nakahibalos ang amon nga realidad. Ang pagkinibuhi sa sini nga kalibutan, puno Ginoo sang struggles, bangod sa kahimtang nga sa diin kami na nasadlak Ginoo. Bangod sa amon nga mga kasalanan, mga problema sa kinabuhi, bangod kay kami na pamulag sa imo Ginoo. Gi-reject ka namon nga ikaw nag-offer sang kapahuwayan. Gani Ginoo, madamo gyud salamat sa pag-remind nimo sa amon sining leksyon. Nga ikaw lamang ang solusyon sang amon problema sa sining kalibutan. Kaya Ginoo, nagalaom kami sa imo nga pagkari kay bangod na kay balo kami nga may yara sang kapahuyan dara sa imo. Thank you sa paghatag nimo sa amon sang maluluwas, ang maluluwas nga si Ginoong Hesus nga pinaagi sa iya. Mayara kami sang kapahuyan kag kaluwasan sa ngalan ni Ginoong Hesus kami nagapangamuyo. Amen. Amen. Thank you, gentle.